Mga kapuso maestra nga magabakal sang sapatos para sa iya kabataan, ginkawatan sang wallet sa Iloilo City proper. Insidente na huli kam. Si Kim Salinas nakatutok. Makita sa saning kuha sang CCTV nga madamo sang tao nga nagabakal sa saning balaligyan sa sapatos. Inimangod sang pagbukas sang klase sa buong adlaw. Isa sa mga nagabakal ang maestra nga si Arian nga nakaputi bayo kay naka-backpack. Samtang nagapili ini, nag-abot ang babae nga nakaputi nga t-shirt kag kalo. Nagpalapit ini kay Arian kag pasimple nga ginbuksan ang backpack. Nagpakuno-kuno pa ini nga nagapili man apang sang makatsyempo na. Ginbalikan sa niyang biktima kag ginkuot ang wallet sa bag. Ginbilin sang sospek ang ginpili nga sandal kag gilayon niya nagpalagyo. Natabo ang insidente sang Sabado sang hapon sa Iloilo City proper. Suno kay Ma'am Arian, masobra 5,000 pesos nga cash kag mga identification cards ang unod sang iya wallet. Ang natama niya korta, inugbakal paguntani sa sapatos sa mga kabataan sini nga nag-eskwela. Upod ko ako nga husband ka ako dapat ka bata. Dito lang kami nag-focus sa ginapili ng mga sapatos. Pagtalikod ko na nga nakapili na kami kag nakakuha sang size niya para sa iya. Dito na naghambalang bata ko, mama, open mo bag. Sa pagpangusisa sang kapulisan, nakilala ang sospek kasi alias Inday, ginabanta 40 to 50 anyos, residente man sang Iloilo City proper. May mga daan ay nga kaso sang pagpangsalisi suno sa kapulisan. Ipaagi na lang sa regular filing ang pagpasaka sa reklamo nga theft, batok sa sospek. Inaulat na lang nato ng availability sa aton nga complainant. Okay, di may duty ni siya para mapasakan nato ng complaint siya sa batok sa suspect. Dugang ni Tolentino, base sa ilang impormasyon sadto, may mga upo ng sospek sa pagpangsalisi. Gani pahanomdom sini sa publiko. Ang bag sa face sa shoulder nila, then ginapabutang sa likod. Pag may bag kita gani, ibutangin naton sa aton natubang. I-secure naton ng mga zipper. Upod kay Hans Desierto, Kim Salinas. 1 Western Visayas.